ASFM. Basta ASFM ato nini. 106.9 ASFM. 106.9 sa FM ta. Sa ASFM aton ini pamati na. Kamo nagapamate sa Kuskus Balungos. Sa NYGC, Blind Drama. Sa ASFM, kaupod kay Papa Mel. Kag Miss Catherine, si Lolo Ilyong, kag Lolo Miloy. Magpamati na. Magsadya ka. Para magsadya ka. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Sige sila Hello. Good morning sa tanan naton yung mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome na kamo sa programa nga magahatag sang kalingawan kag kasadya. Ang Kuskus Balungos. Upod sa bugos nga puwersa sang NYGC. Naisyaga Channel Blind Drama nga ginapangunahan ni Emilio D. Magbanwa, Romel Pineda, kag upod man sanday Rejan Domingo. Kag upod man sa bugos nga puwersa sang 106.9 ASFM, the community radio, nga ginapangunahan ni Kuya Hil Andan, aton program director DJ White Rose. Kag syempre upod naton diri sa technical side si amigo naton ka-AS Noel Bugna. Kag syempre ang aton ginahulat gaano na sila nagadali na si Lolo Miloy kag Lolo Ilyong. Ari na sila. Pasok! ila tunutungaun. Pare Miloy, kamusta ang imo nga bilog nga simana? Ang ako bilog si Bana maging matawhay prelyon or naging matawhay tungod na kasadya sa kadadlaw kung gina-enjoy mo ang kadadlaw sa gimo kabuhi. Although nga kadamo subong Pare Miloy sa nagkalatabo sini nga simana, abi mo ano? Ang paglupok sang bulkan kanlaon sang nagligad. Ang pagsugod sang Niraam diri sa aton sa Negros. Okay. Ang pagbatyag sang linog sang nagligad nga mga inadlaw sa pila ka mga lugar diri sa aton sa Negros Occidental. Way ko Nga ang batyag? way ka kabatyag? Way. Ako kabatyag ko. Kabatyag ko sang pagpalangga ya sa akon. Ang epicenter sa to Premiloy dito sa may Tigbawan, Iloilo. Pasalamat lang kita nga daw wala man sa may nagkalaano. Pero ga problema subong sa gwapong sod. Ang gira man dito Premiloy bawti. Pangamuyo gid kita kay way kita kay balo sang sunod nga matabo. Kay grabe pa subong Premiloy ang palupaday nila sang missile. Ano na tawag sina? Aqua na siya mga missile, mga ballistic missile. Oo, grabe Premiloy no. Makita mo lang sa mga video kulbaan ka. Guro kun ato-tato sa gwa Premiloy mamudtan na guro makibot. Siyempre bala, ano bala nga kulba? Ay, kaluoy sa ngato ng mga Pinoy dito, Premiloy, kag sa mga sakripisyo, Premiloy, sa mga nagkalamatay man sa gira. Muna kay gampag sila klayo. Gira mo, missile klayo na. Oo, kaya ang himuon ta na lang, pangamuyo na lang kita, Premiloy, kaya nga wala na kita sang iban pang armas, labi na gid sa Pilipinas, hindi tayo kasarang sina, Premiloy. Di dia pwede sa ton. Sa ton dia, kwan, baga. Ang nagagirahay dia Premiloy sa Pilipinas, ang mga marites. Oo, no. Damo kaya. Oo. CCTV. O, di, damo tayo CCTV, o. Ang isa nga ng kamarites, arestopad ko. Ang isa, ribastupad ko. Kaya mo nang pinakanami, Premiloy, nga ang importante sini nga aga, puno kita sang pagpasalamat, nga ari pa kita gihapon diri sa sini nga kalibutan. Ari pa kita nagaprogram, Premiloy, puno kita dapat sang pagpasalamat. Hindi lahat ay binibigyan ng pribilehiyong magising sa bawat umaga. Magpasalamat tayo sa Panginoon sa bawat pagsikat ng araw, sa kalusugan at sa buhay na ating tinatamasa. Ang paggising sa umaga ay isang regalo. Marami ang nananabik na maranasan ito. Magpasalamat tayo sa Diyos sa biyayang ito. Isang bagong araw, isang bagong pag-asa.
Tandaan natin na ang paggising ay isang biyaya mula sa Panginoon. Magpasalamat tayo. Gagmay man o kudlag ko ang ginhatag sa aton sa Ginoo, dapat naton pasalamatan. Oo, salamat gid no. Labi na gid kiti makapadayon pa kita sa aton obra sa bilog nga adlaw. Oo, budas siya. Kag kabay nga mangin mapinadayonon ang aton nga pagpamati sa iya pulong Premiloy amo gid ang pinakaimportante sa tanan. Pensyon sa niya asawa. Kaya kadabo sa nagakalatabo sa kadadlaw. Ay hindi na gid na maintindihan Premiloy. Kung hindi kita mapisan na lamaton, ano na lagwa ta? Na amo nang pinakanami da nga puno kita siyang pagpasalamat. Oh, Oo, mo, may gumawa na siya. Huwag ka pasalamat, guro ka. ido tayo Premiloy. Ay, do, do, wala. Oo, parinti mo bla. Ako na bilang basa ng kwadla sa Bible na basa ng Oo. Kung hindi ka mo magpasalamat sa Ginoo, hatagan sa Ginoo, ba ang mga bato. Para Uy. makapasalamat siya, kita mo, ido, pasalamat. Oh, grabe no. O, ano nang guwa sa kalibutan ko ng baba, ang bato may baba. Oo, amo man gani no. Ay. Grabe no. Katalanhaga bala sang mga nakasulat Premiloy no. Amo nang iban gambal ay hindi nang ko na magbasa Bible Premiloy at Lolo Ilyong, Lolo Miloy kay hindi ko na kinsindi. Away ka lang yung gabasa Bible, kay tamaran ka mag-insindi. Na. Kaya insindi nila lang. Oo. Gabasa ta gani sang kun ano-ano nga bagay, galantaw ka gani kita sang kun ano-ano nga mga video. Ang ginabasa lain-lain, ang Wattpad bla. Na. Oo, gabasa ta gani sina para ma-enjoy ta ayahan panginang para sa aton kalawasan. Ginagamit lang ng Bible sleeping pills. Oo, kay kung maimsomya ka bla Premiloy. Nanutaran ko bla Premiloy nga kung magsimba ka bla kaysa do ko nami gid itulog santang nagawali ang pare o kun pastor no. Abo na gani kasi amo na lang ang paaga walis to ga oy. Iban. O di ba? Dapat mangalagan kita. Hello. Oo, amo na kay nga kung hindi pag-amo na kisa ang pumuluyo ang nagasimba tulog. Kisa gani magwaling pastor magamba sa email kisa ga pa email lang nag-iban ko tulog na. Ang lain kung mamangkot si pastor o kung si father nga sino gusto sa inyo magpa-impierno? Amen. Tulog Ikaw. tulog sa gali. Oo. Amo na gani kuno nga suno sa istorya bla sang iban, mga joke bla sang iban Premiloy nga nagistoryahanay kuno ang anghel kag ang kwan ang demonyo no. Nya grabe kuno pagpangalagad sang iyang kwan anak. Ano na dang mambal mo sina Premiloy makita mo simbahan grabing pagpangalagad. Ate grabe yung pangalagad eh. Ito ikaw magkabalakas dada kay pagwayak bayanay mo talaga. Diyan ba sa gawa? Grabe pangamuyo ba? Hindi ka magkabalakas kasi akbayanay. Tol, grupo. Grupo hay mo sila gyapon gali sa gwa. Mga tungwala. Pero importante da Premiloy kwan salig lang kita kag pangabuyo gid Kay kita tanan duna naman kita nga makasasala. Wala sige posible sa tao nga nagasalig. Oo. Ikaw nga daan makasasala ka na. Oo. Ako amo man. Oo, siyempre kita nga duwa. Mayo. Oo. Kalain man na karon nga mas maisipay kita sa sala ta sa kalibutan kaysa Self-righteous ka na karon. Oo. Kaysa tuod kita tanan may mga sala man. O isipon ng mga salata hindi na makatumbas ang atong kabuhi. Sa tuod gani. Agi doon nagpalansa kay dapat kita to. Oo. Dapat ikaw to. Kag ikaw man to. Oo na. Tunduan na ito. Ikidluanay na. Pero sa tuod-tuod lang mga kanay siyaga, mga KS, pakabakod lang kita sa mga nagakatabo subong. Ang pagtaas sa mga balaklon, kag kung ano man nga mga problema nga daw ginapaligban gid naton subong, pakabakod lang gid kita kay amo ginang aton mahimo na lang gid sa subong nga panahon. Salig sa Ginoo, itugyan tanan sa iya. Hindi kay kung ano gani da mga problema, hala pinamuyayaw, pinangakigay. O hindi kita sina dapat puno kita isang pagpasalamat. Amo na yung pinakaimportante sa aton kabuhi. O magpasalamat kita sa Ginoo. Oo. O kay amo na pinaka the best nga panahon sa kabuhi nato. Yes, amo na sa Premiloy. Mamati na kita dugay-dugay sang pagsugod na sang adventure ni Lolo Duming kag ni Lolo Albino. Siyempre may participation kami da ni Premiloy. Pamatiin nyo da. Kaya ara kami da ni Premiloy, maaway man kami nga duha. Gusto nyo, sugdan ko subong. Ha? Hindi ano pagsundi sa buong hindi mo nagulang kwarta si mo. Ikaw mo iya. Siyempre, bantayan nyo man ang aton nga mga musika nga aton ni pagadulot sa inyo tanan-tanan. Padayo na kita sa aton nga mga Nagikada. Ang ilang Uy, antes gali siyang tanan Premiloy. Hindi bla uso subong ang kwan, ang mga AI. Uso subong ang mga reimagination. Siyempre, hindi magpaperde ang ASFM kag NYGC blind drama.
May ari man kami reimagination nga gindulot sa inyo. Makibot gyud ka mo. O makibot ka mo sa amon nga reimagination, AI cover music, Parimiloy. Ang mga daan nga kanta, ibalik na busin nyo. Pero bago ha. O bag-o na nga bersyon nga bisan ang pamatanon makambal. Wow, bag-o Pero nadugay ko na ninabatian nga ginakanta ni Lolo Berto. Nakibot ka mo may teenager nga 16, 17 years old kakanta sa kanta na mo nga daan na. Oo, pabati na to na. Sa aton lang niya channel Parimiloy kag diri sa ESFM mabatian ang sa kampo ni Ladjo Parimiloy. Di ba nadugay nila? Di pagsunda kay makapiright ka mo. Amo na yan. O reimagination ni siya ni Toto Romel T. Pineda. Grabe mag-discover si Toto Romel Parimiloy. Reimagination lang. Oo. Kamu na kadua, hindi. Reimagination na to. Huwag mo rin lang tunay. Oo, Kamu na oo. reimagination. Yes. Paasa bla. Na amo na. Oy kabalo ko na nung meaning sang paasa. Ano? Na blang bata ginapangita ya si Papa ya. Pa, asa ka? Uy. Pa, asa ka? Kaya wala man tayo sa Cebuano. Uy, damo ta dili sinos nga Cebuano. Sa may baryo poy, sa may tribo yang da. Mga tribo naton nga mga ate Parimiloy ay kadamo nagapamati sa aton diri sa barangay Bato. Sa Sagay damo nagapamati sa aton. Chay Muray. May kapagpamati sa Chay Muray. Chay Muray Habilosa kay Mami Flor kag kay Madam Nene no kay Madam Risa Batapa Villegas. Mayo nga pagpamati sa inyo da kag sa tanan-tanan nga mga tagpalamati naton nga hindi na naton ma-mention Parimiloy. Kasi Prelyong lang yung makabasa text mo. Oo. Ipadayon lang ka mo. Ipadala nyo lang kay Kuya Hil Andan ang inyong mga mensahe. Kay amon inahatagan siyang pagtamod sa sunod naton nga pagpanumbalik. Sunod nga Sabado. Isa-isahon na inyong mga request. Pati yung cash nyo ha. Ikaw mo yung mga ayo kung sa aton ng mga listeners. Bisan ako bisan i-greet nyo lang kuya, okay na kuya. I-greet nyo lang siya. Ilagayon na po cash. Padayon na kita sa aton nga programa ang Kuskus Balungos. Okay, Lolo Ilyong, Lolo Miloy, ari na ang aton AI cover music halin sa NYGC kag ASFM. Sa higad sang sapa, sa kampo nila Dio, may turiting manok nga ginaarado. Hinali pumalapit, isang ulitaw, nangahas magsula, sang kamot niyang tuwo. Binigtas sang apa, sinulat sang kumpol, binasa sang bulag, namati ang bungol, testigos ang buktot sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinuskos ang pingkaw, ang tarso nagbagay, umabot ang sungi, kinantahan lolay, ang buktot kag piang, amo ang nagsabay. Kon akon madumduman, buktot ko nga ugangan, daw malupok ang akon duthan. Tungod sa pagpilitin siya, sang bayaw ko nga pirot, dughan ko ga puloryakot. Dugangan paman gani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antroson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na kon. Gindam gota sa litsehan, ngayara ka sa salmonan, gintigay sa tirsyohan, gugmata sa raynahan.
maswerte na ako. Ini naman niya kanta, Sila, para sa aton nga mga ginikanan. AI cover music, halin sa NYGC kag ASFM. Iri sining kalibutan, dili naton pagkalimtan, nagaantos nga nanay, mapatuon lang niya si Inday, yara ang gapalanggang amay, bayog isikag kurisnay, halus di magpahuway, kay patapuson git sinonoy. Sila perme malipatan, kunyara sa kadalangan, ginatamay kun kaisa, diligani mapakilala. Inday, baligtas si nanay, nunoy ipabugal si tatay. Sila ang nautangan, sinang tanan yung kadalagan. Sila perme malipatan, kunyara sa kadalagan, ginatamay kon kaisa, diligani mapakilala. Inday, baligtas si nanay, nonoy ipabugal si tatay. Sila ang nautangan, sinang tanan yung kadalagan. Sila ang nautangan, sinang tanan yung kadalagan. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. ASFM, ASFM, the heartbeat of Sagay City. News and drama, music we offer so beautifully. And it goes occidental, our voice is clear. ASFM, your friend, always with you. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tub-tub naman sa liwat, ini naman ang inyo alagad,
Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati sa ngalan sa aton gwapuhon nga station manager Kuya Hil Andan kag ang aton program director DJ White Rose. Sa ngalan na lang siyang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama kaupod sa aton nga mga aktor. Ini naman ang programa Kuskus Balungos sa 106.9 ASFM. Aton. Ini. Bye-bye! Halong Bye-bye! kamo, halong. Halong kamo! Bye! Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyong pagkamasadya, kami pirmi nagakalipay.